Mga kauturan, mayong adlaw sa inyo tanan. Sa sining at yun, padayon kita sa pagpamanandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Mateo Kapitulo 24. Kagbaga, basahon nakon ang 36 pakadto sa 44 nga nagasiling. Ugaling kon sano maabot ina nga adlaw o kontak na wala gid sing may makahibalo bisan pa ang mga anghel sa langit o kon ang anak kundi ang amay lang. Subong sang nahanabo sang panahon ni Noe, amo man ang mahanabo sa pag-abot sang anak sang tao, kay subong sang wala pa ang anaw, ang mga tao nagakinaon, kag nagailinom, nagapalangasawa, kag nagapalamana, tub-tub gid sa tiyon nga si Noe nagsulod sa arka. Wala gid sila makahibalo kung ano ang nagakahanabo, tub-tub nga nag-abot ang anaw, kag nagkalalomos sila. Subong man sini ang mahanabo sa pag-abot sang anak sang tao. Sa nga tiyon may duwa ka tao nga nag-obra sa talamnan, ang isa kuhaon kag ang isa mabilin. May duwa ka babae nga nagagaling, ang isa kuhaon kag ang isa mabilin. Gani magbantay kamo, kay wala kamo makahibalo kung ano nga adlaw maabot ang inyo Ginoo. Dumduman ninyo ini kung ang tagbalay makahibalo kung sa ano nga tion sa gabi ang makawat mag-abot, magapulaw siya kung tani agod nga hindi pagsudlon sang makawat ang ila balay. Gani maghanda man kamo, kay satak na nga wala ninyo ginapaabot ang anak sang tao magakarit. Kabay nga ang Diyos magpakamayo sini nga pulong, ang aton nga pagpamalandong subong, sentro sa ikadwa nga pagbalik ni Ginoong Jesu-Kristo. Aton dumdumon nga sang wala pa si Kristo magkayab balik dito sa langit, tapos sa iyang pagkabanhaw, hambal siya sa mga katawhan nga magabalik siya liwat diri sa duta. Agini nga mga pululungon makita naton sa nagalinglain nga bahin sang balaan nga kasulatan. Pananglitan si San Pablo kagini makita sa naunang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 13 pakadto sa 18, naghambal siya nga si Kristo magabalik liwat sa pagbanhaw sang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo dire kag Kristo. Kag siling ni San Pablo, ang mga buhi pa nga may pagtuo kay Kristo sadto nga tion sa isa lang ka pamisok sang mata, sila ang ilang lawas pagailisan sang lawas nga hindi madunot, kag kitang tanan nga may pagtuo kay Kristo magasugata sa iya sa panganod, kag pagadalon kita niya sa langit nga ginaman niya para sa tanan nga mga tao nga may pagtuo sa iya. Kag hindi lamang San Pablo amo nagsulat sina nanungod sa pagbalik ni Kristo, bisan pa ang mga anghel ni Kristo. Sa tuntiyon nagintipo niya ang iyang mga followers sumulunod dito sa lapit sa Jerusalem sa Mount of Olive. Ginahambal ni Kristo sa iyang mga sumulunod nga sila amo ang mangin saksi, tapos mag-abot ang balaan ng Espiritu, mangin saksi sila sa bug-os nga kalibutan. Kag samtang nagahambal si Kristo sa ilang nakita nga si Kristo nagkaya balik sa langit.
daw katulad balasang balon nga naglupad pa ibabaw, amo nang guwa niya, kag sang nagatangla sila sa langit, nga nagamatamat na nga daw hindi nila makita na si Kristo dito sa babaw, palapit ang duwa ka anghel sa ila. Kag ginhambalan sila, sige nga sagi kamo tangla dito sa babaw. Inang Kristo nga ginkuha halin sa inyo, magabalik siya liwat. So bisan pa ang anghel naghambal, nagapamatuod nga si Kristo, magabalik gid liwat diri sa duta. Kag hindi lang sina, si Kristo mismo naghambal sa iyang mga sumulunod. Kag ini makita sa John chapter 14, kapitulo 14, versikulo 3, nga nagasiling si Kristo sa iyang mga followers, hindi ka mo magsagi pangasubo, salig lang kamo sa amay, salig kamo sa akon. Siling ni Kristo sa balay sang akon amay, may madamong hulot. Kung hindi ini matuod, tani hindi ako maghambal sa inyo sini. Magaaman ako sumulot sa inyo dito sa kalangitan, kag magabalik ako liwat, arang promisa. Si Kristo mismo naghambal, magabalik ako liwat, kuhaon akon kamo, agod nga kun diin ako, dito man kamo. So amo nang ginsiling nakon nga ikaduwa nga pagbalik ni Kristo nasulat sa naglain-lain nga bahin sang balaan nga kasulatan. Di ang dako naton nga pamangkot kag gusto ginaton may balawan, amo ini ang sabat sa pamangkot ti san-o si Kristo magabalik diri sa duta. Ang gusto mabalaan sa makatawhan karon, ano nga tuig, ano nga bulan, ano nga pitsa. Amo ina ang dako nga pamangkot nga gusto naton mabalaan. Pero mga kautoran, ang maathag amo ini nga wala sing pitsa nga ginhatag ang Dios kung san-o siya mabalik. Wala sing tuig nga ginhambal, wala sang bulan, wala sang pitsa nga ginhambal ang Dios kung san-o siya mabalik diri sa kalibutan. So wala sing tao nga nakahibalo sina. Ang record sa Bible naghambal, bisan pa ang anghel, bisan pa si Kristo, kundi sila niya ang amay lamang, among nakahibalo sina, ara ina sa kamot sang amay ang schedule kung san-o siya magabalik diri sa duta. Pero wala sing bisan sino nga maalam nga tao nga makahibalo sa insakto nga pitsa kung saan-o gid si Kristo magabalik diri. Kadamo sang mga katawhan nga nagtuon sang Bible iban pa, kag ilang ginapakot-pakot ang tuig kag ang pitsa. So kadamo na nagtilaw sila, pirmi hindi mapamatud-an kay man, ginapakot-pakot lang nila nga ang Diyos mismo wala iya naghatag sang pitsa. Iya sikreto sang Diyos. Ang Diyos lang amo ang nakabalo sina, kag wala niya ginpahayag sa tao. Kung ano man niya ang rason sa Diyos nga hindi siya gusto nga ipahibalo ang pitsa, siya amo nakabalo kung anong rason, kay siya iya maalam, kita iya hindi. So hindi naton pagpalagpatan kung ano nga tuig, kay man sikreto ina iya, kag wala ginpahayag sa Diyos sa aton. Kung butangan naton ina iya pitsa, di magsala lang gid ina, kay man wala ganin na ginpahayag sa Diyos sa aton. Now, kung wala na ginpahayag sa aton sang Ginoo, mayara siya nga mataro nga rason. Siguro ako na niya balatyagon, pwede man niya nga magsala ako sa akong paghambal sini akon-akon na niya opinion. Siguro wala man naging pahibalo sang Diyos sa aton, ginhimo niya na iya nga sikreto para lang sa iya, kay kung ginpahibalo niya ina sa aton,
mahimo nga kita nga mga tao masiling nga ati dugay pa man tong Dios mabalik. Himo lang ta anay isang lain-lain nga mga sala, magpangalipay lang kita sining kalibutan. Mahinulsol na lang tagaling sa aton sala akon mga isa na lang kasimana kag magbalik ang Dios. Posible nga amo na ang himuon sang tao kag tungod sina nga ang Dios nga maalam wala naghatag sang pizza kundi ginbalik-balik lang niya, mag-aman lang kamo, magpreparar lang kamo, magbantay kamo kay wala kamo may kabalo kung saan o magabalik ang anak sang tao. So ina nga mga ginahambal sang Bible sa aton gininahuptan. Ang importante subong nga preparado kita kung saan o magbalik si Kristo kag hindi nagakabagay sa aton ang paghibalo kung saan o siya mabalik. Kag butangan mo iya pizza kung anong bulan, anong tuig, kay na sikrito para sa Ginoo. Kag wala ina ginpahayag sa aton. Kung ano ang sikrito, iya na iya sang Dios. Kung ano ang ginpahayag sang Dios sa balaan nga kasulatan, amula na iya ang aton tuuhan, kag amo ina ang aton nga pagasundon. Pero ang Dios naghatag sa aton sa mga ideas. Agud mabalaan naton nga dali na lang siya magabalik. Katulad sang ginbasa naton kaina nga ang Dios nagamit sang sugilanon kasaysayan nanungod kay Noe. Siling sang Bible, pulo pareha sini ang pagbalik sang Dios sa kalibutan. Sang kasaysayan ni Noe. Sa panahon ni Noe, siling sang Bible, ang mga tao nagkinasadya himo sang mga partes, kinaon, inom, pangalipay, palangasawa, pamana, kagiban pa nga mga kalautan nga ilang ginahimo, nga nagapangabuhi sila, nga daw wala sila nagatalupangod kag nagasapak sa Ginoo. Igo lang silang magpangabuhi nga wala sing Dios sa ilang kabuhi. Nagahimo sa mga nagkalain-lain nga mga kalakasan panahon ni Noe. Tob-tob nga nakita ini sang Dios kag nagsiling ang Bible, ang Dios nagpangasubo gid. Kung imo ina sisaon sa Bible, tanaw nimo ang Genesis chapter 6, 7 pakadto sa 9, ara ina kasaysayan ni Noe. Kag ang Dios nakita niya nga isa lang gid ka tawo ang daw matarong sa iyang atubangan amo si Noe. Kag ginsugo sang Dios si Noe, siling niya, Noe, himo ikaw sa dako-dako nga barko kay magapadala ako sang anaw. Magataob ang tubig sa sini nga duta kag magkalapatay ang tanan nga may kabuhi diri sa duta. So si Noe nga matinumanon sa Ginoo, naghimo sa dako nga barko kag nagahambal sa mga tao nga may anaw, dalom nga tubig nga ipadala ang Ginoo. So mga tao nagkinadlaw, nagayaguta kay Noe. Kay siling nila, ano nga bagyo ang mag-aabot na kay kanami isang panahon? Mainit niyang panahon. Kay gilabi na gid nagayaguta kay ginakadlawan nila si Noe. Kay si Noe naghimo tuya barko sa bukid. Di ang barko ya dapat sana sa tubig, iya dito sa bukid. Ang siling mga tao, si Noe nagbuang na nalisuan sang tornilyo. Bisan anong ihambal ni Noe sa ila, hindi sila magpati. Hindi gid sila magtuo nga may matabo nga anaw o kon madalom nga tubig. Di siling sang Bible,
amo-amo man sini ang panahon sa pag-abot ni Kristo. Ang mga tao nagpangabuhi sang pagpangabuhi hindi ayon sa kabubuton sa Dios, nagahimo sa mga kalakasan batok sa Ginoo, wala nagakilala nga may Dios ang kalibutan, wala nagamatinumanon sa Ginoo, kag siling niya ang tion mag-abot nga si Kristo magakari nga wala ginapaabot sa mga katawan. Kag hindi lamang amo sina ang Bible nagapabatyag man sa aton kag nagahatag sing pahanumdom sa aton. Kag ini makita sa Lucas kapitulo 17 28 pakadto sa 37, ginhambal man niya de si Lot. Niya dumduma ang tion panahon ni Lot. Sa panahon ni Lot dito sa Sodoma kag Gomora, nagpangabuhi ang mga tao sa mga pagginawi nga hindi ayon sa kabubuton sang Dios. Immoralidad, grabe, nagpangabuhi sila nga nagahuna-huna nga sila na ang gamhanan dito sa Sodoma kag sa Gomora, naghimo sila sa dalagko ng mga negosyo, mga building, hindi man na malain ang negosyo. Bisan ano nga negosyo ang himuon mo, dapat nga ang Dios amo ang imong partner sa imong negosyo. Pero sila nagpangabuhi kag naghimo sa mga dalagko nga mga butang nga daw wala labot ang Dios nga kaya nila ang tanan. Kag luwas sina dalagko nga mga sala ang ilang ginhimo sa tubangan sa Ginoo. Kung sa bagay, kung talupandon ginhimo si Mayo, ang kahimtang dito sa Sodoma kag sa Gomora, grabe immoralidad dito. Ang mga lalaki way na nagakilala, nagapalangasawa naman sang parehas nga lalaki, kag ang mga babae hindi na makaibalo kung sinong pamanahon nila, katulad naman nila nga mga babae, grabe nga mga immoralidad ang nakita sa Ginoo. So siling sa Ginoo, okay, padalan niya sang kalayo ang Sodoma kag Gomora. Kag ang naluwas lang dito, amo si Lot kag ang iyang mga kabataan. Bisan pagani iyang asawa, wala kid makalampuas tungod kay nawili sa tuiya sa Sodoma. So, nagalakat siya, nagabalikid, nalabot sang kalayo, nahimo siya nga posting asin, nga wala siya makalampuas sang silot nga ginpadala sa Ginoo. So kay may duha ka bagay nga ginsulat sa Bible bilang warning ini para sa aton. Sa Ginoo dumduma ang panahon ni Noe, ang mga tao naghimo sa mga kalakasan, pero ang Dios nagsilot sa ila paagi sa pagpadala sang tubi, madalom nga tubi. Kag sila dumdumaman sa panahon ni Noe, ang mga katawan nalipat na sa Ginoo, nagahimo sa dalagko nga mga kalakasan, kag ang Dios naghukom sa ila paagi sa pagpadala sang kalayo. Panahon niya ni Noe, tubi. Sa panahon niya ni Lot, kalayo. So hindi kita makasiling nga ang Dios gugma. Ginabalik-balik siyang Bible nga ang Dios gugma. Pero kung sugpunan naton nga ang Dios hindi makaagwanta magsilot sa tao sa paghukom sa mga tao tungod kay siya gugma, balik out nina. Kay sa panahon ni Noe, ginsilutan man niya madalom nga tubi, nag-anaw. Sa panahon ni Lot, nagpadala man ang Dios sang kalayo agod sa paghukom sa pagtinlo sang mahigko nga ginahimo sang mga katawan. So ang Dios gugma, pero ang Dios nagpadala sang silot kung ang tao malipat na sa iya kag naghimo sang mga kalakasan batok sa tubangan sa Ginoo. So among nasiling nga Dios nun nga paghukom sang isa ka matarong nga Dios.
Kag mayara pagid nga ginhambal sa balang kasulatan kag ini makita sa Marcos kapitulo 13 halin sa 32 pakadto sa 37. Ginpaanggit sang balang nga kasulatan ang pagkari ni Kristo diri sa duta. Ginpaanggit niya sang isa ka agalon o kon amo nga nagbakasyon bagin laktan siya. Kag ang tanan niya nga sulugoon iyang gintipon kag singganan, may laktan ako, madugay pa ako magbalik, siling sa agalon, bantayan ninyo ang balay. Okay, ang gate sang balay dapat may nagabantay. Ang iban ginasahin sa pagpaninlo sang balay. Ang iban ginasahin sa pagtinlo sa mga tanom-tanan nga mga sulugoon niya, sakop siyang balay, may mga assignment nga ginimo. Kag nagalaom ang ilang amo, samtang dito siya sa layo nga lugar, himuon sa iyang mga sulugoon ang ginbilin niya nga hilikoton. Amo ina ang ginhimo ni Kristo katulad sina. Katulad nga siya amo ang aton master, amo ang aton agalon, nagbalik siya dito sa Amay sa langit, pero may ginbilin siya nga manghilikoton nga aton himuon. Kag ginalaoman ni Kristo nga sa iyang pagbalik liwat sa siniyang kalibutan, aton ginahimo ang Diyos nun nga hilikoton nga iya gin-assign, ginhatag para sa aton. Kon ang mga sulugoon sang balay, masapuan siyang iyang amo siyang pagbalik nga tulog sila tanan, kag wala nagahimo sang hilikoton nga iya ginpahimo, hindi malipayon ang amo nga amo. Anong ginbili ni Kristo sa wala pa siya nagkadto sa langit, pagbalik sa langit? Siling niya, kamo amo ang akon mga saksi. Ang ginhambalan niya ang mga apostoles, mga disciples niya. Pero ti nagkalapatay naman to sila, kita tanan amo ang kita subong, amo ang disciples sang Dios nga magapadayon sa paghimo sini. So dapat nga matinumanon kita sa paghimo sang Dios ng hilikoton, niya ginbilin nga mo pagbantala sa mayong balita sang kaluwasan sa mga katawhan. Kaglabot sina, sang si Kristo nagbalik sa langit, iya ginhambalan ang iya mga apostles. Sili ni Kristo sa ila, hindi na ako magdugay sa pagpakig-upo sa inyo diri sa siningadota, pero may ibilin ako sa inyo. Dapat kamo maghigugmaanay sa isa kag isa. Ginbilin ina ni Kristo. Kagamoy na ang aton husisaon, kagamo na ang mga sugo nga dapat naton tumanon sa wala pa si Kristo magbalik diri sa kalibutan agod nga masapwa niya nga nagahimo kita sang mga Dios non nga likoton, kag sa paabot niya malipayon siya kay ginatuman naton ang magigbilin niya sa aton. Amo na ang mga una-una nga ginsulat sa balang kasulatan nga dapat naton huptan. So balik ta jotay kay Noe. Si Noe ginambalan siyang Ginoo nga tipono niya ang mga kasapatan, paris-paris tag duwa-duwa, lalaki kag babae. Kay pasudlon ina sa barko, kay kung magabot na ang anaw, may mga similya o kon pares nga katulad nila nga sahi, nga mabilin agod magdamo sila, kag hindi magkalapatay tapos ang anaw. So gintuman ni Noe, mabudlay ni nga trabaho, kuha ka sang lalaki kag babae, sapat mga pispis, di kon mga sapat, mahapos mo na balaan kundi ang babae kag lalaki. Pero talking di ba niya nga mga
may kabuhi katulad sang langaw, paano mo balaan kundi ang lalaki kag babae katulad sang mga subay nga gagmay, mabudlay na nga trabaho, pero sinuy naghimo sina upod ang pagsalig nga ang Dios amo magabulig siya, kay ang Dios man ang nagsugo. Mga utod amo na yung kamatuoran. Kung ang Dios may ginasugo nga aton himuon, buligan niya kita makaya naton ina, kay man nakaibalon man ang Dios kung anang aton kaluyahon, shortcomings naton. Kag handa siya sa pagbulig, kay man iya man ina, ginasugo sa aton. Amo nang panahon ni Noe. Kung sa bagay si Noe, hindi man tong kabalo maghimo barko, pero tungod kay ang Dios nagsugo siya, gintuman niya, kag ang Dios nagbulig. Tubtob nga ang tanan nga plano sa Ginoo nahimo kag natuman paagi kay Noe. So paris-paris, kag duwa-duwa sapat mga pis-pis iban pa. Pero ang Dios nagsiling, may ara iya mga sapat nga maayo nga nakaon bala naton nga mga sapat na iya. May sapat man iya nga way ginakaon katulad sa mga paka, mga ilaga ti daway tanay nga sapat. Dapat ang ginakaon nga sapat tagpito kabilog. Tagpito. Ang wala iya ginakaon tagduwa-duwa pares-pares. Ang mga maayo nga sapat 7. Okay, comparison muna. Anom tagduwa-duwa may extra nga isa kay man 7. Okay, inang tanan ginhimo ni Noe. Tapos nga napreparar ang tanan, tapos naman ang barko, pasudlo na ang tanan nga sapat, sang nakasulod na ang tanan nga mga sapat, kag mga pispis, ginsirahan sang Dios. Ang Dios amo ang nagsira sang dako nga barko. Hindi gani si Noe ang nagsira, ang Dios mismo amo ang nagsira, tapos nga nagsulod ang tanan kag plano sang Ginoo nga himuon ni Noe. Mga utod, ang barko dire tan-aw naton nga amo ang ginsudlan sang tanan nga sapat, kag sang tanan nga pamilya ni Noe. Si Noe may 3 ka kabataan, may mga asawa, ginpasulod dito tanan sa barko. Kag tapos ang sulod, ginsirhan sang Dios ang amo nga barko. Kag ang mga tubi nagwa halin sa idalom sang dota, halin dito sa kadagatan, halin sa langit, ang tanan nga tuburan sa dota, naggulwa ang tubi, ginabrihan sang Ginoo. Nagtaob ang tubi sa bilog nga naong sang dota, ang mga tao nagsala na, ang iba nagsaka sa taas nga kahoy, ang iba nagkaladto dito sa mataas nga bukid, pero hindi madugay, naabot na sang bukid at sang tubi, ang pinakataas nga bukid kag ang mga kahoy. Kag mga tao nagasinggita na, nagapangayo na bulig kay Noe, nagasiling nga abri ang barko kay masulod kami. Pero si Noe nagsabat sa ila, hindi ako makaabri sina, kay ang Dios amo ang nagsira, kag ang Dios lamang amo ang sarang makaabri sina. Kung sa bagay ma-imagine nimo, kung gamito nimo ang imong imagination sa sinangation, siguro may mga tao dito ang medyo mas tigulang pa kay Noe, pero singgit sila, Lolo Noe, nagsala na sila, Manong Noe, o lain na lang pagpanawag nila kay Noe para maluoy lang si Noe sa ila. Pero si Noe nagasiling, hindi ko na mahimo, ang Dios ang nagsira sang barko, kag ang Dios amo lamang ang makaabre sang barko. Ang tanan nga yara sa guwa sang barko, nagkala matay silang tanan. Kag ang tanan nga nasulod sa barko, buhi, wala sing isa nga napatay dito sa sulod sang barko. Ang tanan mga sapat, kabataan kag mga asawa sa kabataan ni Noe, silang tanan buhi. Aton ini ikumparar ang barko kay Noe. Ang ilang manuluwas o kung nakaluwas sila, amo ang dako nga barko. Ang manuluwas nga ginpadala sang Dios nga Amay sa kalibutan, amo ina si Jesus Christ. Mga utod, kung wala ikaw nagtuo
kag nagbaton kay Kristo, katulad sang anaw ara ikaw sa guwa sang barko, wala ikaw sa Ginoo. So peligroso ang aton kabuhi, kay man si Kristo amo ang manuluwas. Peligro ang kabuhi sa mga tao sa guwa sang barko, kay man wala sila nakasulod. Okay, si Kristo katulad sang barko, ang yara kay Kristo makaangkon sa ginasiling nga kabuhi nga wala sang katapusan. Ang wala dila kay Kristo pagahukman sa silot. Inaamo ang matag nga ginatudlo sa balaan nga kasuratan. So ang aton barko subong nga sarang makaluwas sa aton amo si Ginoong Jesucristo. Kag wala na sing bisan sino nga sarang makaluwas sa aton luwas sa gamhanan nga kamot ni Kristo. Kay Bible nang gasiling wala sing bisan sino nga ginpadala sa sini nga dota diin kita makaangkon sang aton kaluwasan. Kay wala sing manugpatunga iban nga mga makapatunga sa aton sa Amay kag sa aton ng mga tao luwas kay Ginoong Jesucristo. So ipasiguro ang imong kabuhi dira sa iya, kay man amo ini ang matabo ginkumparar sang Bible ang panahon ni Noe kag ang panahon sa pagkarin ni Kristo. Kalbalo ka nung siling sang Bible kag ato ko kung inigin basa kay na sa panahon sa pagbalik ni Kristo, pulo parehas ang panahon ni Noe. Siling sang Bible, may duwa ka tawo nga nagaobra dito sa uma. Ang isa kuhaon, kag ang isa mabiling. May duwa ka tawo nga nagagaling sa galingan. Ang isa kuhaon, kag ang isa mabiling. May duwa ka panday nga nagaobra sa balay. Pagbalik ni Kristo, ang isa kuhaon, kag ang isa mabilin. Ang mag-asawa nga nagaupod higda sa isa ka kwarto, ang isa kuhaon, kag ang isa mabilin. Nga may kuhaon nga isa nga ginasulit-sulit na sa Bible, kag nga may nabilin nga isa. Ang sabat sinaamoy ni, pagbalik ni Kristo, ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo iyang kuhaon, pero ang isa iya nga wala nagsapat, nga wala man nagtuo kag nagbaton, medyo nagayaguta pa, kon hambala na nungod sa kamatuoran, ti mabilin na siya. Amo ina nga may kuhaon kag may mabilin. Kuhaon ang nagtuo kag nagbaton, mabilin ang nagsikway kag nagyaguta sa mayong balita. Kagamo na matabo sa bilog nga kalibutan. Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton, pagbalik ni Kristo, kuhaon kag giban niya nga wala nagsapak, nagyaguta sa mayong balita, mabilin sa sini nga kalibutan. Amo na nga may yara nga isa ka damgo. Sang isa ka bata nga babae, nagdamgo siya nga nagbalik na si Kristo sa duta. Kag siyang damgo, nakita niya nga ang iyang tatay kag nanay kag mga utod gindala sang Dios sa langit, siya nabilin. Kag tungod sina gulpiada siya bangon, nagdalagan siya to sa kwarto ni tatay niya kag ni nanay niya, kag naggulpi huli dito nga nagahibi. Kag pinamangkot siya, anong ginahibian mo, siling ni nanay niya. Niya nagdamgo ako nga gimbiyaan ninyo ako, kamo yan nagpalangit, ako yan nabilin. Kag liwat, ginsulit sang nanay, isplikar sa amo nga bata, ang matudtuod nga matabo. Okay, mga kautoran,
ang Bible interesado. Kag amo ini ang gusto sang Dios nga matabo. Nga ang tanan nga membro sang panimalay dapat magkalaluwas agod nga wala sing isa nga mabilin. Kay palangga mo ang imong bana, imong asawa, kag tanan mo nga kabataan, kag ang Dios nagplano ang bug-os nga membro sa panimalay tani madala dito sa langit. Amo ini si San Pablo o kon amo ini ang record ni Lucas sa Acts Kapitulo 16 halin sa 30 tubtob sa 31. May isa ka soldado nga nagpamangkot kay San Pablo. Siling sang soldado, "Sir, anong buhaton ko agod maluwas ako?" Ang sabat ni San Pablo tama katag. Siling San Pablo, "Magtuo ka kay Ginoong Hesus, ikaw kag ang imong panimalay." May sugpon, ikaw kag ang imong panimalay agod maluwas kamo. Believe on the Lord Jesus Christ, you and your family, agod makaangkon kamo sang kaluwasan. Kita mo ang plano sang Dios. Naigugma ang Dios sa tanan nga membro sang imong panimalay. Kag ang Dios dapat kag nagaplano sa pagluwas sang bug-os nga membro sang imo kag akon panimalay. Pero hindi mahimo nga ang tanan nga membro sang panimalay kuhaon kag luwason sang Ginoo kag dal-on sa langit kon ang tatay nagsikway sa Dios, hindi siya makaupod. Kon ang bata nagsikway sa Ginoo kag nagayaguta pa kon makabati sa mayong balita, then ang Dios wala sing mahimo. Bisan pa amo na ang iyang plano nga kitang tanan dal-on sa langit, kung kita iya magpakatig-a kag isikway naton ining Kristo nga naigugma kag naghalad siyang kabuhi para sa aton, then kung anong buhaton naton kay Kristo, inaamo man ang buhaton niya sa aton sa tubangan sa iyang amay. Siling si Jesus nga kung isikway nimo siya sa tubangan sa mga katawan, ang Bible nagasiling, isikway man niya ikaw, kag ikagkahuya man niya ikaw sa tubangan sa iyang amay sa adlaw sa paghukom. Sa adlaw nga siya magabalik liwat kag sa paghukom sa tanan nga mga katawan sa kalibutan. So dapat nga maghanda kita, ang tanan nga membro sang panimalay, ang tanan nga makabati sini nga mensahe. Amo ini ang ginsiling sang Bible. Basahon na akon ang katapusan nga bersikulo sa Mateo 24, versikulo 44. Nagasiling siya, "Gani maghanda man kamo, kay sa takna nga wala ninyo ginapaabot, ang anak sang tao magakari." Handa kamo, siling siyang Bible. Magpreparar kamo. Ang tao nga preparado, bisan san-o magabalik si Kristo, amo ina ang tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa iya nga kasing-kasing. Kung ginhimo nimo ina, preparado ikaw, handa ikaw, kag sigurado 100% nga makaupod ikaw sa Dios dito sa langit, kay man amo ina ang ginapangita niya sa aton nga ang tao maghanda kag preparado ikaw kag ako kung kita nakabato na kay Ginoong Hesus nga aton nga manuluwas. So ang handa, ang preparado nga tao, amo ini ang tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa iyang kasing-kasing. So mga utod, ginapaabot ikaw sa Diyos halin sa una tubtob subong. Hindi pagpaabota nga pagbalik ni Kristo, amo pa ikaw kag magpangita sa iya. Kay man
Gulpiyada iyang pagkari katulad sang anaw, wala na to iya panahon siyang pagbalik. Panahon na to iya sang paghukom. Karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Dapat nga iaman naton ang naton kaugalingon. Paagi sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo ngaton manuluwas. Padamong salamat.